Mas nangin mainit liwat ang kontrobersiya sa kamatayon sang duha ka tinangyo student athletes nga sanday Rene Baterbonia kag Divine Dili. Idi matapos sang rebelasyon sang asawa ni Tab Baldwin nga mong head coach sang Ateneo de Manila University men's basketball. Sunog kay Effie Calogiro, nagpaandam na iniuna pa lang sa nasabit nga universidad na hanungod sa batasan sa iyang bana kung sa diin hindi safe ang mga bata nga atletas sa iya. Ginpahayag man iya nga nakabaton sa sang intimidation sa iya bana kasunod sa iya nangin warning sadto sa Ateneo. Dugang pa sini kinahanglan nga padayonon sang publiko kag sang otoridad nga kwestiyonon ang insidente kag ang mismo universidad apisar sang iyang nga mga paandam. At the time, I repeatedly told the Ateneo University that children are not safe around him, and it was their duty to remove him. I urged them to move him away from the campus, the university campus, and they proceeded to launch a campaign of intimidation and silencing. Rovelyn and Elias, the deaths of your kids were not only predictable but preventable. The bodies of your kids are still warm, and he's talking about moving on. Terrible. Please believe him. I urge the Filipinos and the police there to keep asking why he was still allowed around children in spite of these warnings.